Kagyari ang mga dagko nga mga balita nga natipon subong nga adlaw. Para sa mga headlines, electrical short circuit ginalantaw nga rason sang sunog sa Jaro, Iloilo City. 200 public schools sa Negros Occidental nag-suspend sang classes bangod sa mainit nga panahon. Presensya sang arsenic chemical sa groundwater sa Pan de Azucar Island posible makatuga sang halit sa ikaayong lawas sa mga residente. Kagyari ang detalye sang aton mga headlines. Pasado alas 11 sang Domingo sang gabi sang nakabaton tawag ang talatapan sang Bureau of Fire Protection nga may nagluntad nga sunog sa Iloilo Street, Jaro. Isa ka beverage shop ang ginaligar nga ginhalinan sang sunog kung sa diin ang mga kaingod sini nga establishments balagyaan sa mga lapida kag printing shop. Insigida man nga nagdeclare sang second alarm status ang BFP, electrical short circuit ang ginasundan nga anggulo sa gintunaan sang sunog. Suno kay Fire Officer 2 John Paquito Arson investigator nagwa sa investigasyon nga naghalin ang kalayo sa isa ka kwarto sa ikaduwa nga panalgana sang balay ni Teresa Hontoria. Ginpahayag nga isa ini ka old wooden house rason nga madasig ini nga ginkaon sang kalayo. Gindeklara naman nga partially gutted ang balay ni Falconia Heradera banta alas 11:27 sa gabi kag gindeclare sang BFP nga fire out na. Ginabanta ang naglabo sa 378,000 pesos ang kahalitan tugas sa nagluntad nga sunog. Nagdangat sa 200 ka mga public schools sa Negros Occidental lakip na ang Bacolod City ang nagsuspend sang klase bangod sang sobra kainit sang panahon. Sandig sa datos ng Department of Education o DepEd Regional Office 6 nga as of this time, tatlo ka mga schools division office o SDO sa Negros Occidental lakip na ang Bacolod City ang nagdeklara sang suspension sang classes. Ang tatlo ka SDOs nga nagsuspend sang klase amo ang Bacolod nga may 70 schools o 117,540 learners, Kabangkalan City 91 schools kag may 51,990 learners, kag Silay City nga may 39 schools kag 29,503 learners. Suno kay Hernane Escolar Jr., Information Officer sang DepEd 6 nga lunsay nag-shift sa alternative delivery mode ang 200 schools para hindi maapektuhan ang pagtuon sa mga kabataan. Eksplikar ni Escolar nga nagadepende sa concerned local government units ang paghimo sang desisyon kung bala ma-declare sang suspension sang classes dala sang kainit sang panahon. Ang importante nga maka-coordinate ang affected school sa SDO para mahatagan sa giya kung ano ang himuon nga strategy para masiguro nga maka-catch up sang lesson ang mga kabataan bisan wala nagasulod sa classrooms. Ginkumpirmar ni Attorney Cesar Emmanuel Boyco Jr., Head ng Provincial Government Environment and Natural Resources Office o Jaro nga may presensya sang arsenic chemical sa groundwater sa Barangay Talutoan, Banwas sang Concepcion, Iloilo. Ang arsenic isa ka poison o toxic nga pwede mangintunaan sang masakit kag kamatayon sa mga tawo nga makakaon o kung makainom sang groundwaters nga contaminated sang toxic. Ang Pan de Azucar Island among sites ang duwa ka mga mining companies para sa potential nga full-scale mining activity. Sa subong, yara pa lamang sa exploration stage ang ginahimo sang mining companies pero hindi malayo nga maghimo sila sang full-scale mining activity bangod nga positibo sa presensya sang pyrites kag other minerals ang Pan de Azucar. Sa nagligan nga semana, ginserbe ni Boyco ang cease and desist order kontra sa duwa ka mining companies para mauntad sang temporaryo ang exploration activity matapos nga nadiskobrehan ang presensya sang arsenic sa groundwaters. Kagamoyadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-PN Mai Ladiao para sa Panay Balita. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.